Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08, Maing Aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Malabutan sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Hotline. Welcome na sa Action Hotline sa ngalan sa regular nga Anchorman Action Artay Hupon, talos nga magpangalagad sa inyo Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Kini mga temporaryo nga mga changes naton diri gamay sa Action Radio Bacolod, may connection gihapon sining COVID-19 mga kaksyon. Aksyon Hotline. And today is Tuesday. Ari na kita sa Abril 14, 2020 mga kaksyon. Sa aton sining pagpangalagad. And kumusta? No? Bacolod nun, kumusta Negrosanon? Kabay pa, apisaro sining ginatubang naton karon nga krisis. Ini lang krisis sa aton sining ikaayong lawas. Krisis pa sa pagkaon, krisis pa sa ekonomiya sa Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Hotline. Mga pagtilaw, mga unos, mga kaksyon nga dapat naton hatagan sang pagtamod kag pakigbatuan. Hambal gini sang aton sini nga mga kilala nga mga personalidad kaya naton ini. Aksyon Hotline. Las 8:09. Aksyon Radio. Ano ba lang mga balita nga dapat naton tamdon sini nga aga sa aton sini nga pagpangalagad diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon matapos iya ang pag-obserba sa aton sini nga mga public officials matapos iya nga naobserbahan ang pila gihapon ka mga utod naton nga wala nagapamati no sa mando sang gobyerno nagpatigayon sang emergency nga meeting kahapon ang alkalde sang syudad upod na ang interagency task force sang COVID-19 taran nga mga opisyalis sang barangay labi na gid ang mga barangay kapitan kag ginhilisugtan ang mga pagbag-o sa mga QPAS sa aton sini mga residente. Aksyon Hotline. Amo ning ginatawag naton basta TB ikaw, tig-bagol, amo ni ang resulta. May mga changes man para lang gid nga madula kag mapatay naton ining si COVID-19. Aksyon Hotline. Ang resulta mga kaksyon, may Domingo na tang lockdown ang Domingo. Way naman kani iban pang award nga gamit tadi lockdown kay ti wala sang isa nga pwede na makagwa sa sulod sang puloy-an sa adlaw sang Domingo as per advice sa sining paribag-o karon nga pagligwata sa paggamit naton sang QPAS diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. And aside from that mga kaksyon, may ara sang mga numbers nga kung nagtapos ikaw sa mo sining nga numero dapat
amo lang ni nga adlaw ang pwede ikaw kagwa kag manindahan. Action Hotline. Amo na mga pagbag-o karon diri sa syudad sa Bacolod, ta? Sa Negros Occidental, timay si pararman to sila pero daw linong subong ang Negros Occidental diri sa Bacolod ang pinakasentro do kadamo gid TV Tig-Bagol. Action Hotline. Sa iban nga balita lokal karon ikaduha nga headline naton sini nga aga check naton karon ang Land Transportation Office, no? Kay kahapon sang hapon ginkakibot sang kadam-an ang pag-operar sang LTO diri sa syudad sa Bacolod. And ang result may nagkaladakpan. Action Hotline. Pamati anta sa nagliligad to ang mga utod naton basta nagabiyahe nga ang karga mga inabalang mga frontliners, food tax, sa mga agricultural products abi todo ginapasugtan nga way malang bisan wala sang kuan, wala sang kompleto nga dokumento, no? Pero check naton karon, let us check this one kay nga kadamo sang nagkaladakpan kahapon ang iban way sang kuan wala sang rehistro ang ila sini nga mga salakyan. Action Hotline. Ang iba nagabiyahe man student permit ang ginadalang lisensya iya, no? So ti bawal ina sa LTO. Sa paghangop ko ang ginatawag nga suspension or ginsuspended subong ang operation sang LTO sa pagbaton kag pag-process iya sang lisensya kag pagpangrehistro. Pero ang operation nga dinakpanais dalanon Action Oliveria nagapadayon ni. Action Hotline. Awan ipahangop ta subong sa publiko kay sa Bacolod gapon di kadamo gid ang nakibot nagsililigang kalimutaw nila may LTO may dakpanay gali. O ti anong mahimo mo da? Action Radio. Balikan tanag karon. Anyway, sa iban nga balita naton diri sa lokal, check naton karong patrol kay nagumpisa ng Action Radio sa padulong sa mga barangay-barangay. Agod o sisaon kung kumusta ang mga ayuda, ha? Doon naglinong-linong na gid man ang reklamo sang food packs, ano? Doon lolo linong-linong na gid man. Ang reklamo naman subong amo ang pagpanghatag sining pormas o conform o kon pagkuha sang data sang pila ka mga pwede nga mga benepisyaryo sining social amelioration program sang gobyerno. Kadamo sa gambal nga ako single mom ko way gid kuya kahatag o way gid kuya kabaton di sang form di. Action Radio. May nagareklamo sa way ko kabaton sini way ko sina o di nagkadto sino lang gid bilang dapat nga makapulo sini. Action Hotline. I-check ta rin karong patrol kay base may reklamo man to sa mga barangay pero kung kamo dira may reklamo mga kaksyon ipadangat diri sa Action Radio Bacolod mas dami kun damo kamo nga nagareklamo, no? Mas dami nga damo kamo nagareklamo tingob ina pwede pasulaton nyo ng mga ngalan nyo tanan kung way kamo kabaton sa mga food packs nyo da, way kamo kabaton sa kung ano-ano pa nga mga benepisyo gikan sa gobyerno, idalaan nyo di sa Action Radio Bacolod kay palabot na sa aton sini nga mga public officials concern kay para madakadtuan kamo na kag makakaon kamo sini for the meantime nga way tatrabaho. Action Hotline. And ang balita sa nasyonal mga kaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte may ara sang address kagabi, no? And may mga pagbag-o man to sa Luzon man, sa ila sini nga enhanced community quarantine man. Action Hotline. Korte pag ito sa Luzon mo, kundi mga tao to doon naghagan-hagan gin man sa streets Action Oliver, pero nakita na bimo din sila, ato sila nagapinungko sa ibabaw atop. Action Hotline. Baba atop sa ila puluyan, dito sila yung nagtinuparay naman ti ang di ka pala naman kita kung ara ka sa mga informal settlers area o mga squatters area ang mga atop sin Action Oliver kung di ka hinalukanay malang tupad-tupad dito sila tinabuay sa atop ya kag magkutso-kutso. Action Hotline. Ti ang enhanced kag physical ang social and physical distancing dula mangyapon hindi mangyapon mapuslan. Dito sila nagapati al-init sa atop sa ila sinipuluyan kag magkutso-kutso. Action Hotline. Check nato niya kay dito sa Luzon iya mas grabe to karon ang ila pagid nga pag-monitor sa kanamuon subong sang kaso nga positive sining nasambit iyang COVID-19 sa Luzon area gidya. Dito gidya diri sa mga kaprobinsyanan medyo tulo tahaw-tahaw na di sa tontilipay gitas na. Action Hotline. Ang patay mga kaksyon sa bugos nga kalibutan sa Sinimatrion, ang patay unahon ko lang bala ang ang positive sining COVID-19 naglabot na sa 1,000,000
923,280 mga kaksyon. Action Hotline. Ini siya positive ina sila ha, nga naga-antos sining COVID-19 mga kaksyon, sining virus nga ini. Kag ang naka-recover diri naglabot na sa 443,886 ang naka-recover. Tidumayo man no? 443,886. Ang masubo lang diri mga kaksyon kay ang patay sa Sirimatinion, ba sa pagkadaghanagid, no? Naglabot na ang patay sa Sirimatinion sa 119,587. Action Hotline. 119,587 ha. Amo na ang patay subong. Grabe no. Daw manok lang sa farm nga ginapang do bla. Ay grabe. Action Hotline. Ang numero 1 subong nga may pinakadamo sang patay, ang limalaning lawagon ko sa inyo ha. Kay do kadamo gid no. Nagapanguna subong ang pungsod sang Amerika, USA mga kaksyon. You know what kung pila patay sila subong aksyon Oliver? 23,610 na. Action Hotline. Grabe iya. Nagasunod diri amo ang pungsod sang Italy nga may ara sang patay nga 20,465. Hamakon mo lang na. Nagapangatlo diri among Spain mga kaksyon nga may ara sang 17,756. Action Hotline. Pangapat diri among UK yo nga may ara sang patay na subong nga 11,329. Kakulol ba ano? Kaga nagasunod diri sila among Iran nga mara sang 4,585. Kag ginasundan pagid ini sang pungsod sang Belgium nga may 3,903. Ang isa pagid diri ang Germany 3,194. Ang Netherlands naman niya 2,823. Ang iban di sobra libo man, no? Libo-libo man din nagkalamatay sang iban man. Ang Pilipinas subong may ara sang 315. Action Hotline. Ang ini nga mga pungsod mga kaksyon, na ginapang-mention nato labi na ng US nga ini, ang Italy, ang iban pa diri, puwerte na ning pagpanghanda Manila. Agaling according sa mga nakuha naton nga mga information didto, inang hindi gyapon bala mamati gid kung kaisa sa gobyerno. Action Hotline. May kaugalingon nga pagpating publiko nga ginapungga na gid nga magtiner anay sa puloy-an libot gyapon. Ting US sa motong mention ta bala nga naghambal si US President Donald Trump nga mag-usar kita sang face mask. Pero siya mismo hindi siya mag-usar sang face mask. Action Hotline. Imagine mo na, ikaw leader, ikaw man guba sang imo sining laye nga gusto ipatuman o kon mando abi, no? So ang sa US tod subo mga tao tutod galinagaw man lang mo. Action Hotline. Kag sa sining nga mga pungsod nga ini. Pero look at the result bala diri sa aton, ihambing ko lang Pilipinas. Bangod nga ti may ara kita sang disiplina paginman gamay sa aton dispungsod Pilipinas. Amo na nga way tanatamaan sining COVID-19 pero hindi kita magsalig. Hindi kita magsalig kay nga padayon pa mga testing sa mga ginahimo. Action Hotline. Ini ta sa gikalibot gihapon. No mo mala nang ginakuha naton, amo mala nang ayo naton sinyo. May nagapamangkot diri yo. Siya kumusta yang pungsod China, iya nga dito nagumpisa sa ila, kumustang patay sa ila. I-check ko abi do nalimtan tanan nga sila ning origin sining COVID-19. Ang pungsod China nga didtong origin sang COVID-19, you know what? Pilang patay? 3,341. Action Hotline. Nubo, no? Kag wala na sang record nga panibag-o sang positive sang COVID-19 Action Oliver. Zero na sila. Action Hotline. Abi panugid, anay igbi kamobe kung paano ini na kwanta matapna ta. Action Hotline. Sige, last 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Diri sa Bacolod kahapon, nagmeeting ang Interagency Task Force upod si Bacolod City Mayor Bing Leonardia plus ang mga barangay kapitanes. Bangod sining concern nga kadamo gihapon sa mga utod naton nga wala gid nagapamati sa gobyerno. Action Hotline. Nakaprint ang Bacolod gali sang QPAS Action Oliver, mga 150,000 ka QPAS gali. Tikon gumawa ini within that day, ginutok yapon ang syudad sa Bacolod
kag magpinamakal bisan ila sini nga kinahanglanon sa sulod sang puloyan. Action Hotline. Magluwas sina nga magwa sila sa isa ka adlaw 150,000 butang tabi 50,000 lang ang magwa. Gutok yapon Action Oliver no? Gutok yapon bisan may ara kita sa mga merkado di sa mga bulo barangay, gutok yapon ang syudad sa Bacolod. That's why may mga changes dire may ginpang bag-o nga dapat amo ni nga number, amo ni nga adlaw ka makagwa. Kag dapat may window hour nimo no? Action Hotline. Nga dapat hatagan isla sang time nga tag 2 to 3 hours lang kamo da puli kamo dayon na madakpanda sulod ta naman kamo to kun din nga covered court pati ni ron. Action Hotline. Pero te gintun-an man ni sa aton sining interagency. Ano pag idang iban stricto nga pag-check na sa mga salakyan. Kay diri sa Bacolod motorsiklo, tricycle, mga galante nga mga salakyan bisan ang taga LTO gani nakibot man kadamo salakyan sa Bacolod daw. Action Hotline. Amo na natabo diri sa aton. Pero check nato na si ABC President Lady Gles Gonzales Abe. Kung ano pa ginang iban nga kaundan sa ring meeting nila kahapon, kaya understand buwas maumpisa ini as per kuan man check kag pagmando na no sang executive order nga pirmahan ni Mayor Bing Leonadia. Action Hotline. Ini mga pagbag-o kay para mas masigurado nato ng aton sinisiguridad. Dapat gineksyon Oliver tonight, April 14 at 11:59, malift na ni taning ano mo, ang isikyo nato ni Bacolod kag Negros Occidental, o galing bangod sa mga TV o kontig abagol, dugangan kita sang 15 dias. Action Hotline. Amo na ang natabo mga kaksyon. Pero daligid lang. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have ABC President Lady Grace Gonzales. Ma'am, good morning. Good morning. Hi, good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Pasensya gid ma'am, kabalo ko. Ang tanan nga kakapoy kag trabaho ara subong sa inyo gid kamo mga frontliners sa mga public officials. Pero need naton to inform the public, no? Anyway, sanong kahapon ang meeting, may mga initials na ko gin-mention kay na. Pero ano pag mamang iban nga kaundan sa mga pagbag-o sang QPAS kag mga utod naton sa Bacolod diri kung paano sila magwa sila sa Nipuloyan, ma'am? Okay, so kagapon yung patawag natin na nga to ng mga 61 punong barangays, no? For an emergency meeting, upo dito si Colonel Binya, si Colonel Sibuche, si Mayor Bing, si Vice Mayor Elcid, si Councilor Cindy, kag si Councilor Ising, no? Regarding sa pagpatuman o kung may revision sa ato na quarantine pass, no? Mhm. So, just last night, si Mayor nag-sign sa Executive Order number 30, series of 2020, ang regarding sa ato na schedule for the use of home quarantine pass. Aha. So may mga numbers diri and even numbers, ano matabo sa ni ma'am? Okay, so may mga numbers, no? So, ending numbers ang ato na QPAS, no? So, like, ang ato na ending numbers for our add numbers are 1, 3, 5, 7, and 9. Meaning, sina, makagawa ka lang on Monday, Wednesday, and Friday to buy your essential needs, no? So, only 4 a.m. to 10 p.m. Kung nangin mo naman na QPAS, may the end in an even number 2, 4, 6, 8, and 0. Makagawa ka lang during Tuesdays, Thursdays, and Saturdays, no? Same time ng gihapon, no? So, gin patuman kay go na notice na to kadamo nagid sang tawo na nagagawa, no? So, para to control kay kanugon sa na effort for past pilang naka-days, no? Nag-sacrifice, kita tangang nag-sacrifice ang ato ng mga ubra para maka-go back to, to regular life, no? Nang sulking lang patuman, taka-kooperasyon lang. And this is effective on April 15. Yeah, tomorrow. Buwas nga adlaw. So ang Domingo, tamamya totally shutdown gidyang publiko. Lockdown sila sa puloyan nila. Yes, no? So, ang Sunday, shutdown. Ano ko mga muyo kita Sunday para matapos na si coronavirus. Okay, Ari, ang pamangkot diri sa aton, the same lang gyapon mga agricultural products, mga nagatrabaho sa mga supermarket, drugstores, hiring mga needs naton niya, always siya makagwa lang ni sila, Lunes to Saturday. Yes, no. So ang aton ang essential staff, no, like mga
kaya na makagawa sila just to send the proper documents para sa checking na to. Okay, ang ginabawalan naton diri ang nagausar lang sang QPass nga hindi ka magwa sa mo sa nga adlaw kun amo ning numero mo. Yes, no. So lang nato na so meaning kung even numbers ka hindi ka sagwa Monday, Wednesday and Tuesday. Okay, kabay pa nga masunod naton ini. So, ano ka stricto na di mga aton sini nga PNP, kabalo kita grabe na gid man ang pang check nila. Ano na sila ka stricto sini ma'am? Just last night, no, nagtawag sa ako ng nasa Kuling de Police Station 6, no, may ginlakop sila. Kaya isa ka salakyan, 1 quarantine pass, but 7 ang unod sa salakyan. So, ang makakuha lang si quarantine pass holder lang get, no? So, follow to na lang. Okay, mag 10 a.m. ka to, ano to ma'am, 10 a.m. to 10 p.m., no? Ang hour, ang oras? Yes, 4 a.m. to 4 a.m. 10 o'clock. To 10 o'clock sa gabi. Yes, 4 in the morning and 10 o'clock to 10 o'clock in the evening. Okay, sige. So, kung ako may QPass, within that day, nga allow ako nga makagwa, pwede ko yung kagwa-gwa anytime. Yes, anytime. Okay. Within isang day lang ang ato na adjustment. Okay. So, ma'am, atong sa Station 7, nagkaladakpan to, no? Isang QPass. Anyway, ano kolorom sila? Nagabiyahe? Ano nga sitwasyon? Okay, so amo pa isa na notice, no, kay ang ato ng mga tricycle drivers na nagabiyahe nabalik, no. So may proper man sila penalties na ipatuman para sa ila. Okay. Nagdamo man ang mga e-bikes, ang mga tricycle kay kanamo sa mga reports nga may naka-standby ginman nga mga traffic enforcers. Pero kon lantawon taga traffic enforcers why mas laga pang saway labi na gid ko naga-distance ila mga 100 to 150 meters, hindi na sila mag-idog dira alas la kuno astagid anong tsakto nga mando na sila man. Okay, no. So hindi ko nagbuka sa Bataction bike ito no sa akon. Bitaw. Sige. Anyways, ma'am, at least may pagbag-o subong kabay pa makabulig ini sa aton diri sa syudad sa Bacolod. Apisar nga duay na gid man magdugang pa masyado nga aton sini nga mga ang aton nga cases diri sa Bacolod ma'am, ano? Yes, so kabay pa action boy itong sinema sa zero case gid yapon na hindi na madugangan ang aton na cases for Bacolod City. Ay, sige. Ma'am, salamat gid. Good morning. Thank you, Action Brian. Yes, ma'am. Salamat, ma'am. Action Hotline. Okay, tiyan mo to, no? Ginpaklaro talang liwat actually kagabi si Mayor Bing Leonardia nagpagwa mas ang statement regarding sini. So, kung ang imo sina ang pinaka-inding sang imo sini nga QPass nga numero, mga adlaw abi mga kaksyon nga 2, 4, 6, 8 kagang 0, no? Na amo ni klarohon tani, amo ni siya nga mga adlaw mga kaksyon nga pwede lang kamo makagwa sa Martes, Huwebes kag Sabado. So meaning daw ano ni siya every other day, no? Pwede ka kagwa. Las 4 sang aga, tob las 10 sang gabi. Action Hotline. Amo nang klarohon ta diri. Kung ang mga numero mo naman iya mga kaksyon nga nagatapos ini sa 3, 5, 7, 1, 3, 5, 7 kag 9, pwede ka lang kagwa Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Take note nyo gida. Kay base nagtapos kamo sa 1, 3, 5, 7 kag 9 kag gumawa kamo Martes. Disgrasya kay marektagi kamo sa covered court ni. Action Hotline. Kagabi si Lieutenant Colonel Ariel Picong, spokesperson sa BCPO, hambal yan daw kanami na lang gani Action Oliver nga irekta na sa prisuhan gid. Action Hotline. Kido inablang sila guro kapoy na gidol do nga ti mandate ni sila trabaho nila ni, pero inang gasululubra na blang ka tiga ulo gid, tigla bagol. Daw isang tao makambal na lang nga isulod ta na lang sa prisuhan bisan daw bawal mo. Hindi ka man na sila dapat pag-isulod sa prisuhan, dapat sa gwalang. Action Hotline. For proper custody malang ng ila sa 12 hours abi nga matudluan mo sila kag ano tawag sila man inablang matudluan sila nga hindi dapat amo sini i-remind ang utok nila, i-refresh ang ila sini huna-huna. Action Hotline. Damo na tanay nga sitwasyon. O galing kiti amo na ang natabo, tiare may mga pagliwat kita. Kabay pa nga ini makasulbad na gini, no? Sa
yamo karon sa publiko diri sa Bacolod. Action Hotline. Las 8:30 kahapon ang LTO nag-operate sang hapon, no? Nag-operate sila kahapon ang Land Transportation Office. Ang pinakarason action Oliver kay nakabaton sila report nga duro gid sa lakyan sa Bacolod subong. Action Hotline. Pag-operate nila ti duro man ang wala sang ginatawag naton lisensya. Ang iban duro man nga wala sang dokumento. Ti ambal sang taga LTO initially siya suspender lang niya ang pagbaton kag pag-release or pag-process sa mga lisensya sa gobyerno, I mean sa LTO, sa mga driver naton, pero hindi suspender ang ila sila nga operation. Pagbalik kay tawgan tang taga-LTO, Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Agapasang banwa, mabugaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:41. Aksyon Radio. Maayong aga lang kay Ryan Rindon, no? Kung di ka magsala dira sa Bago City. Thank you so much. Aksyon Hotline. And kay Martin Navarra Lidesma, salamat man. Bia Jonathan, araman si Mary Grace. Nadula, how? Basta siya to, no? Si Angie Tilasuna naman, or Tisa Luna, naga-monitor man. Si Sir Dennis Roma, gani, naga-monitor man. And may teacher before,
si Ma'am Mary Jane Roma Tilog. Salamat gid sa pag-monitor. Action Hotline. Sige, dalagan ko ang patrol gamay lang action na Eden Aboso ara sa Barangay 1 na si Tinion. Nag-check siya sa Barangay Kapitan kumusta ang ila tinagtaganay da no until April 30 pa kitay. May mga next pa nga tagtaganay. So kumusta ay hanang ila sini nga sitwasyon dira? Action Hotline. Check na to ng patrol si Tinion mga action. Patrol reports. Action na Eden, good morning. Action na Brian no may aga kag sa aton man tagpalamati live kita karon ari dirigid sa Barangay 1 action na Brian upod ta ang punong barangay nga si Kapitan Cesar Relios ti mga sayon kita action Brian no bagon nga ti supposed to be karon nga adlaw matapos na tani ining enhanced community quarantine pero we all know naman nga nag-extend ini. So, mamangkot Action Bray, kung kamusta diri ang, especially ang tagtaganay, yun sa relief goods Action Bray within Barangay 1. Kap nga live sa Action Radio Bacolod with Action Brian Morten. Kap, kamusta, una-una, pila di kap gani ang household mo sa Barangay 1? Actually, good morning galing Action Brian. Morning, ang, sir. Number of households sa barangay subong sa amon is 1,400 ata. So, may ari kami diri nga number of families, more or less, no? Mga 1,006 to 8 na. Ay kadamo ng multiply na. So, ang regarding diri sa pangtagtaganay, why man may problema sa amon kay ma-third chance na kami sa dagdaganay namon diri. Balik ka tatlo na ka? Makatatlo na kami sining. Kay ang una, mayara kasi ang siyudad, then ang kulang, natagan sa barangay. Tapos si Kong Greg, so nag-atag na si Kong Greg. Tapos ang DSSD sang last ni, pero mayara pa iban nga purok nga wala makatag kay tungod ang amon nga BSW wala. Kagang volunteers namon daw ging kapoy na kay kalayo sang amon nga mga purok nga tagtagan. So may assign ko sa mga kagawad kung sa diin sila na yun ma-assign. Then ang iban nga mga purok so tapos na sila ya. May harap ako nga purok like sa subdivision. So amo pa lang amon nga dagdagan as of now may ikatatlo na sinaguro na dagdagan ko nanogin man. So pasalamat man ko no sa although nga mabuhinan ang amon sa yasang DSSD. So ang barangay nagatabon. So pasalamat man ko sa mga sponsor no nagahatag diri sa Barangay 1. So sa subong no karon matagtag pa kami sa ibang mga purok para nga malikop gid namon ang ilang mga food packs nga pangatag tanan. Within barangay ka tag pila ka kilos ang bugas ginahatag nyo kag ano para inclusion sina? Actually sa isang barangay so 2 kilos mga rice, 2 ka noodles, 2 ka dilatas. Pero kung wala na kami dilatas, wala na kami kuhaan kag noodles, so 3 ka kilo nga bugas na ang amon nga pangatag. So maputos pa kami kung sinugin man ang wala matagaan. So amo na ang barangay amo ang mahatagan ang matabon. Kaya mga sponsor namon pasalamat gid ko nga kadamo gid sang naga-sponsor sa Barangay 1. Yes, Action Bride, no, tiyan mo to, wala diyang problema sa Barangay 1. Sang paragtaganay, git sa release goods. Kaya tiyan sunod kay Kapitan Relios, going third wave na sila Action Bride, kung baga, sa ilang tagtaganay. Manti, we understand, ginabaki-baki, Manila Action Bride, no, kung namuno kaina ni Kapitan, nga 2 kilos rice, tapos may delata kag noodles, kag with the absence of that, ginahimo nila tag-3 man ka kilo Action Bride ang bugas. So, Okay. How about action din niya ang kwan ang form sining SAP abi kumusta na kay kapitan niya? Pamati sa Action Bride na aras kapitan. Okay, Action Bride. Ang regarding ni sa SAP actually 1,600 more or less no. Ang kondisyon dapat sila makavel.
included na ang middle class, no? Galing lang, ay gintagaan kami sang 1,003 lang. Tapos, mabuhinan pala guro sang 30. Ay ipasa pala ito namon sa DSSD. So, DSSD naman na ang mabuhin sang 30. Kanyara nga mga, base may mga wrong encoded, wrong pag-fill up. So, ginabuhin na. So, mabuhin pa namon 30 siguro action, Brian. Okay, so kumusta Kap? May nagareklamo man nga ang away sila madala, way malakip, ano nga sitwasyon? Yes, always kinayang reklamo sa mga kapitan. So kami kung isang kaluluoy, Yes. ay kuhan kami isang forest of the poor. Siyempre may harap pag yun iba niya nga ma-avail gate nga also nga ang ipatag ng sa form is for family. So amo na may mga single, may harabi ng mga laon bala. Di gusto man ma-avail sa iba sa dring sa form na wala giniguro butang. Duway gid kutod kita, may laon action Oliver, no? Sa kapitan, duway gid laon no single mom may ara ya, no? Single mom guro ara. Pero sila sa laon guro, siyempre yan duway gid. Todo da sakto na Kap, do subong ko mala na gani madumduman man, no? Nga wala gid sa listahan ang laon nga maka-avail sining size. Even senior citizen kay. Duway gid. Makayuho man ta agaw pa. Anyway, sa Kap, ang mga salawayon da kumustang barangay mo da? O, kita mo may pagbag-o kita sa QPAS ta kay kadamo gid nagapasaway, ano? Ang iban na way man QPAS ga ginawa lang ga oba patod ka isa. Kumusta dang barangay wa niya Kap? So far ang pagpasaway ni kabudlay gid nato na ni ano. Pero kami sa barangay, may mga volunteers kami together sa tanod, ang pulis, galibot gid kami sa silit-ilit sa sulod sa ngakon nga mga porok. So kami ang ngakon diri nga mga alagyan, ginapasirahan namon. Tapos kung hindi ka taga barangay 1, so ginapestyon na namon. Ay why kami kabalo kung din ka nagalin nga barangay, kasi kung kere ka sang COVID wala ti. Budlay. Yes. Oo. How about Kap ang Pusoy, ang Tungits da, ang Madyong da, kumusta ya? So far, sang kaluyan man di sa akong daway, nagidi action Brian. May ari to sa nagligad nga nakapost. So, naging kadto ko to sa Purok Bangros. Nila niya pa po, inadihan niya ba si fake news na. Yung naging kadto ko gid, ilibot namon, adlaw kagabing ko namon. So, pasalamat man kung wala negative. Amo ng resulta ko ng kapitan mo, nagapanumdom sang kayuhan blang, di kay puro lang kayuhan sa kaugalingon niya, kundi kayuhan sang barangay. Barangay kasi yun, Brian, no? Amo nang resulta, kundi layo ka sa kritisismo, layo sa damulay, kag iban pa. Anyways, Kap, basi may additional pa nga pamangkot, Action Eden, Action Brian, panawagan na lang guro, or kung pangabay man ni Kapitan, diri sa iya, nasakupan, Kap, go ahead. Sana sa Kupa, no, sa ngakon nga barangay, sa mga constituents ko. So, kung kapasalamat ko sa inyo, kung mag-follow ka mo sang quarantine rules. Pero kung hindi ka mo follow, so pasensya gid, kay madala ka mo sa pulis. Actually ako, Action Brian, damo na kami napadala nga mga masalawayon sa police station to. So, iniguro, kung kay higpit ginisubong, kay add number, even number na, may number of coding sa ta, so basi mga buhin-buhin na naman guro ang mga salawayon. Pagid, kay nang ambal ako ni sila diri sa basketball court, nga ang magpasaway, pasensya gid. So, way na ko mahimo, at least ko ang tanan, ginbuhat na namon, gambalaw galing nga ginakapoy na kami nga mga kapitan. Wala abot ang buyayaw, agyaw-yaw. Amo ginay, ang nabato na lang namo na. But pwede positive thinking na kami, ay para lang gid sa amon pumuluyo, nga malayo kami sa COVID. Sige. Anyway, sa Kap, madamo gid nga salamat. Keep up the good work. Hasta matapos aning pagdula ni COVID-19.
kooperar lang yung tanan-tanan. Kap, salamat. Good morning. Mabuhay ka, Kap. Okay, salamat. Salamat man Brian. Sa nagpalamati, no, sa Action Radio, sa madamong salamat. Good morning sa inyo tanan. Action Eden. Action Brian na punong barangay Cesar Relios Jr. Action Brian sa Pero barangay 1. Action Eden, Action Brian. ang ginchat mo sa akon daw fake news to yahaw. Hindi to yung fake news. Ginapangita ka din ni Kapitan. Sige. Mga banding ka mo kuno after ECQ. Sige. Ari lang din ako no Action Brian. Tultulan mo din sa kuno. May mangkot to kali ko na ano tong may mga tawag sa gani, may sponsor sila mga businesses ato mga negosyante. Bray. Pasalamat ko na parehas ang Pilipinas Shell Petroleum. Okay. Si Edgar C. Si Henry Oy. Bacolod Rotary Club o Central Bacolod ang Rotary Club. So ina sila tanan naghatag sila sa amon. Pag ang Indian National. Wow. So salamat gid sa ila tanan-tanan. So, ano ang ginhimo mo, Kap? Sulat ka sa ila, abi? Nag-ayo ka? Or kusang loob nga naghatag sila sa ila sining sponsor sa inyo? Sa pagpangamuyo, siguro, Action Brian, prayer is powerful. So, tagaan, di ko nila ginasa answer. So, sila lang ganyan nag-abot na sila lang ganyan nag-ato sa barangay ko pag nag-offer sila nga food pack nila. Okay. Kabla ko may mga barangay, manis Bacolod man nga mas dalagko pag yung mga negosyo nga nagatungtong dira. Abot lang ko nagahatag man sila. Anyways, hindi tanis sila ma-force. Kay tila man na negosyo. Pero ang tawag natin lang base may ara gamay. Yes, correct. Ina-action Brian, no? Kay kanami man action Brian, no? Kung if you take a look at the brighter side of sining crisis, action Brian, makita mo nga unity is there. Yes, dapat gid. Kay ti intindihan ay lang man ang tanan. Kag intindihan action Brian, intindihan nga may nagareklamo, pero intindihan man ang mahatag la. Pero tin so far action Brian tinguan tagid tanan. Tinguan tagid no sa nga action radio nga di kita mo na dula sa Action Eden. Action Hotline. May nag-text na yon. Siya mayo kagid na pabati-batian mong ibang negosyante da nga duwagig ka batsyag sang gutom sang iba. Action Hotline. Hindi man namangkot na tato kon si Kapitan nagsulat abi. Di ba? Tiyang balik Kapitan so waay nangamuyo lang ko tigin daho lang ni nila di sa akon ang ila sining bulig abi, no? Financial man o kon pagkaon dira. Tigi ba nga negosyante daw ay tadigayo. Apro ko miyara gin man ti salamat Action Eden. Correct in action, Bray. Kaya ti malayo-layo, pang 30. Nan. Ti, kumbaga, hugtanay pa ha. Nan. May ara kami galing, mga Action Bray, may ara kami galing na stranded, mga construction workers, salin dito sa Iloilo. So, dari sila, pag home quarantine, enhanced home quarantine, so, na-stay di sila. Di kaluluoy man, wala sila sang bugas. Nangagato sila sa akon sa barangay. Then, ang akon nga brother, nagbulig sila sa ila. Hasta na ang ilang maintenance sa bulong, nagbulig. So, ako pasalamat po sa mga utod ko. Kasi at least, nakabulig sa barangay. Kaya patag man sila bugas. Kung ganaya Kap sila nga na stranded na as in naglabay lang na tani da or for a while lang tani why sila kahalin hindi sila so nabuligan nyo pang ibang ganyan rin ter na gid sa nga barangay hindi pagtagaan kay hindi butante kasubo no so far sa kundi as long na may budget ang barangay for my constituents printer ka man da kang tagaan na namon tanan kabay pa nga damo kabukap nga kaangay sa imo no ay why na may pangitaon sini magamo ni salamat kita, Bray. Sige. Action Eden, salamat. Yes, salamat din Action Bray. No? Balita diri sa Patrol Live sa Barangay 1 ini si Action Eden na sa unang sa balita mo sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Barangay 1 nag-report Action Eden na boso with Kapitan. No? Kag tiyamo to, ginpresentar niya sini nga mga ginahimo dira sa publiko. Maka Barangay 1 ka man o kung hindi, basta bululigan, ginabuligan. Action Hotline. Partiya sa ining iya panghatag nga 6,000 pesos to kay nato na solve na to ang kabalaka sa Kapitan nga basi mabuhinan pagid 30 kuno ti era may criteria no may criteria nga dapat sundon nga ang DSWD DSSD amo ang maga check sina kon
Hindi sila bla pwede o kung hindi. Action Hotline. Di normal ina mo, no? Ang household gani kagang family amo ginabagingan pa, ginapaisan rather, kay hindi ya household ang hinatagay kundi per family. Na mo sinabla ka sadya no sining hinatagay. Action Hotline. Ay sus ko single mom kung ano-ano na lang. Mayara to gani lalaki Action Oliver, kilala mo nimo? Single dad sa mo, laki. Ti ang BHW hindi siya pagdalon. Single parent, Action Oliver, actually nabutang. Tiyang basang BHW, sa sir single mom yung ginapangita. Tiyang balyati, ako single dad ko, kay why na ko asawa. Siya ti ka sa single mom niya sir, sa single parent, single mom. Ti kulang sa pagpainchindi. Action Hotline. Basta single gani daddy, man akon mami, single parent, gapon tawag sina. Ti why gito siya malistaya. Kaluluoy lang, ti ano mo na karon kay why. Tisling ko tadi nagpabayi-bayi ka for bisan gali lang. Action Hotline. Last 8:57 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik naton ang LTO. Check nato na. Kay kadamo sa nagapinamangkot subongo. Kay kadamo gali ka biyahe nga wala dokumento gid man nagsalig blas ko galingon. Kay ti abilaw way dilak panay ara kita sa krisis pero ti amo ning resulta. Pagbalik ta. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga
Madamo sa nag-play layo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasana. Action Hotline! Last 9:04 Action Radio Philippine Standard Time pabalik sa aton sining pagpangalagad. Action Hotline! Manamyaw ko anay sa mga utod na to na. Daligid lang sa mga amigo na to na. Action na Bri, good EM, tani ang 1,000 nga dugang sa SSS ihatag na lang kay kulang sa bulong kag hindi man kami pwede sa SAC nga ginatawag. Si Juling niya sang bago. Salamat gid. Ang duha ka kagawad diri ang mga relief goods ginatago nila. Itawag ko ni karon kay kapitan yang ining barangay kagawad ni mangkutonta ni anay. Kag hambalon nila kon hatag nila kag halin sa ila. Kita mo na klase nga mga tawo. Dini stangob ni. Stangob tudo. Hindi kamo dapat magpasikat kag magsakon sa parehon nyo kay mabalik managyapon sa inyo. Sugid tani kay Kapitan Villarosa na, no? Ini aligasyon niya ha. Way patani kay kon pa-check tani kun sa patrol sa gabi ha. Abi text dibi kun sino ning mga kagawad ngayon Ilang kuno natago tapos ipanghatag nila kag ilan na kuno yon ngalan ko. Action Hotline! Ining COVID-19 kadamo sa nagkalalastra Action Oliver mo. Fortik damo gid. Good day, Maxon Bry. Tamyaw ko lang banihit Olvido, no? Paurilio, kag family Patinio, sa purok masinadyahon, pahanukoy, bye-bye. Kabalo si Kapitan Villarosa, sire. Balaan ni Kapitan ni, ma-wild naman na sa mo. Action Hotline! Action Brian, silot na ni San Diyos ang nagakatabo nga kadamo na sang patay tungod sa tawo nga TB. Kita mo, nagsikat ang TB ni Police Major Romeo Vargas. TB, Tig-a Bagol. Wala sila gapati sa mando sa gobyerno kag wala sila nagatuo sa Dios. Good morning. Basta may ara gani words sang Dios gani ka planindog blahibo ko.
Good morning. Ask lang ko ng ECQ pass kung ang ending gani kuno 0, ti ano ang adlaw ako pwede makagawa, sir? Ang adlaw nga makagawa ka kon 0 ang punta Martes, Huwebes, kag Sabado. Namo na mo. Check ko lang anay biliwat be para sure naton kay base ibla gumawa ka nga lain karon. Disgrasya gid tani mabasulan ko na di karon. Dali gid lang check ko lang di dali na gid plastar ko ni anay para masigurado tani, no? Dali gid lang. Di na to lista ko di man. Aha. Naga-monitor ka mo sa action hotline, dala ang ilang mga action na kay para masiguro tani sa Bacolod di kay sa Gwa sang Negro siya daw ka okay naman lang Tawhay na do nagjutay gid man lang ang mga salawayon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Okay, are. Kung nang imo sining nga numero gani nagatapos sa 0, pwede ka makagwa Martes, Huwebes kag Sabado. Nan, ibutang na sa imo nga kwan ha. Sa imo sining sululatan da para sigurado. Action Hotline. Good DM, Sir Brian. Nakalabay ko sa Barangay 16. Baw ka mga dungol gid sa mga pumuyo didto. Wala nagatuman sang social nga distancing. Kuno daw normal ang gidayon ang sitwasyon didto. Palihog lang ko pag hindi paglawaga ako nga number. Concerned citizen lang. Salamat. Tani makwan sila. Barangay 16, ang kapitan dali og lihog ka kap kami nagapanugid diri sa aton. Late ko open radyo. Dos akon ending ya kuno dos kuno. Tikon dos gani ang imo sining numero ang punta ako na siya ang imo sining da Martes, Huwebes kag Sabado. Martes, Huwebes kag Sabado. Action Hotline. Kulbaan ko ni isang ending Action Oliver mo base ibla tayaan ni karong blaw kag Last 9:08. Action Hotline. Taligid lang. Check na to bing LTO kay kahapon diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. May nagkaladakpan, no? May nagkaladakpan nga mga salakyan nga ang iban nga nito nagadulong man sang pareho sang isa ka tricycle to kahapon. May ara sang authorized ang iya sa nga salakyan halin sa iban nga barangay, no? Otorisado siya nga magdulong sang food packs according sa iya. Action Hotline. Daw pinutos-putos ato. Pero nalambatan siya sang LTO ang kasakay siya gani PWD pa. Duwa iya saklay dis kilido di siya kalakatadlong. Siya naga-drive. So pag-check sang LTO ay wala siya sang lisensya gid. Kundi ang lisensya niya, student permit pagid lang. Kagang iya sining rehistro, may diferensya man. Action Hotline. Ano gid lang sitwasyon? Check na to nabi. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Attorney Alan Sacramento Magaksyon, ang Chief Operations Officer sang Region 6 ng LTO. Sir, good morning. Yes, good morning, Action Brian. Sa aton taga-Palamate. Good morning. Welcome sa Action Radio. Sir, kahapon may operation ka mo. Kumusta, sir? Damo nagkaladakpan diri sa Bacolod, sir? Actually, due time man lang gid, no? Kay anong oras naman kami to na operate, no? Aha. Do kalabanan, mga wala man i-rehistro ka, wala lisensya, no? Ang iban naman, biyahe. Na mga jeepney, no? May jeep pagid galing nga nagbiyahe, sir, attorney, sir? Meron. Okay. So, ini sila, sir, nagapamasahiro, ged? Oo, kapamasahero, no? Although, rason lang siya na siya lang kuno gimbungbuhan sa mga pasahero kung nagsakay. Okay. So, anong natabo to siya, sir? We charge that as colorum, no? Since na nag-ano ang ECQ, no, the LTFRB issued a memorandum suspending all franchises for public utility vehicles. Yes. Okay, suspended galing yung franchise nila. So wala gid biyahe any point sa Bacolod kag Negros damo nang sitwasyon, sir. Yes, actually the whole Region 6 wala na pwede magbiyahe kay suspended tanan nila franchise unless you can secure with the LTFRB ang special permit. No?
ay may special permit na sila ginapanghatag. Actually, open ang TFRB para sa paghatag lang sa special permit. Okay. May bigyan iguro ginataganda arang importante gid mga frontliners naton, mga medical team naton, sir. Damo sina. Oo. Okay. Actually, sa mga frontliners natin, no, actually kami, kagapon lang gid kami nag-cooperate na, no, although we are focused sa paghatag assistance sa aton health workers, no? Yes, sir. Sa Iloilo, naghatag ang LTO dira ng pito ka bases for libreng sakay, pero para sa health workers lang din, no? Yes. Dire naman sa Bacolod kay may initiative man ang aton LGU dire na naghatag sa mga bases. Yes. Para sa libreng sakay sa health workers. Alam mo na lang na ginaobra dire, we assist the LGU para sa mga health workers nila and to ensure na may aragid transportation para sa health workers naton. I see. At least nakabulig ka mo, sir. Kaya mo na ginaugtasan subong bansang kapulisan diri sa Bacolod ining nagadamo gyapon nga nagadamo nga mga salakyan. Labi na gid ang mga pribado nga mga salakyan. Sir, anong pag-check nyo ni sila, sir? Mga private cars? No, sa private cars, gina-check namon na sila para lang sa social distancing, no? Tapos, upod na dira, we also check the registration, no? Para lang sa aton pumuluyo, no? Ang DLTO suspended the operations since March 18, no? Aha. Ang suspension sinaya is the registration and licensing. Pero ang enforcement namon continuous na siya. I see. Wala kami gapanakop sa mga nagligad na mga simana. Kay gutay man lang gid sa lakyan mo. Yes. So, amo na yan, natagan kami oportunidad na mag-assist gid sa aton mga health workers. Tungod wala naman may gabiyahe at that time. Yes. Pero kay kagapon, dira lang kami na biglang nagdamo ang mga salakyan sa dalan. Yes. Amo nang namon. Bisan kami diri saksi kami. Oo, kasi we have to check kung ano man ang reason nila kung naanaga mo na. And then we also have to check kung ga-observe man sila magyapon sa social distancing, pagka-follow man sa aton mga traffic rules. O galing amo na may mga kwan sila, ang ibanda wala diferensya, wala sang rehistro, ang iban wala mga lisensya, mo malanig na pangita tadi. Oo, ang wala rehistro, no, ang may notice na ginatag ang LTO during the closure na exempted ka ng March kag April. So, ang renewal mo falling under the period na kung saan close ang LTO, pwedeng hindi ka ka-renew, kay close hindi ka maka-renew. So, hindi na-consider naman na siya. But those vehicles na ang renewal nila, ang last renewal nila was 2018 pa. Hindi na siya pwede. No? Yes. Sir, or kanang mga January or December, hindi na siya pwede. Okay. Sir, like sini, naga-deliver iya sang agricultural products, mga foods, wala rehistro, wala man lisensya. Bawal gyapon ini sila, sir? Bawal na sila because they are exempted to continue the delivery of goods. But they are not exempted from complying with the law, di ba? Yes. Kasi bago ka makadeliver, dapat kumpleto man ang mga papeles sa mga salakyan. Okay, at least naintindihan subong kay most of them do nagahangop sila iya nga bisan wala papilis pwede lang kagwa kay ti amo na agricultural products, foods needs ang tao nga dalon sa merkado para may baklon amo sa paghangop sang kalabanan. Oo, klaro lang po nato no. Ginaasagan kita na kaning mga delivery of goods di siya, when siya ginsusted because we need it. Yes. No? But still, we have to comply sa laye. Ano na siya? Kaya, hindi man na pwede na pag gusto lang ka, maskin wala ka papeles. This is not license for you to commit violations. Yes. Okay. Sir, sa Bacolod diri sir kadamo sa mga private cars nga may mga ngalan Action Oliver sir sa ila sila nga windshield bala nga ga-deliver sila food
may kung ano-ano na lang ina-authorize ina nga daw sila malang hindi lang sure ha akon pang lantaw do ila trabaho blag kag itapik da sa tubang sang espeho nila sa atwan nila da. Actually, we check din po to, no? Kasi ang gina-allow nato na, no, ang private vehicles, gina-allow nila maging service sa mga empleyado. Po ba? So, i-check naton if the registration po, no? If the registration hindi siya sa kumpanya. There is a presumption na masada ka pala. Oy, sus. Oo. That will be the presumption. Kasi yung sticker na nilalagay mo sa windshield mo o dinidikit mo sa body ng ano mo, that will not make your vehicle legal. Yes, okay? yes. Hindi yun, no? Kaya gina-check naton kung hindi may ara sang pahanugot sa LTFRB or each one of us basi pwede lang yan makahimo da sa papel da kag do not delay food blah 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 amo ni tapik ko da sa windshield ko damo sa nabla sir. Oo, wala na siya. Actually, there is no circular or any issue one. No, giving them authority na pwede siya makabiyahe basta meron siyang notice sa windshield niya. Okay. So kahapon sir may nadakpan kamo kaangay sining sitwasyon kay nakitaan ko des Bacolod do damo ginisla. Actually may ara kami, no. Ang ginobra na lang namon is that we confiscated the license and the other one was charged for colorum. Oy sus. Hindi na namin in-impound but it is charged with colorum. Ano man para makapuli pa siya bala. Okay. So kung may nadakpan ka mo sir kahapon ilukat niya ni gyapon ang sining driver's license with bayad man ni gyapon sir or for the meantime i-hold lang ninyo? Mabayad man na siya sir, no? It will depend sa kung anong ng central office kung mag-open na kami. Depende sa polisiya na ipagwa nila. But for the meantime, since wala pang ang ipagwa lang nila ng issuance is that the penalties for those renewal polling sa March kag April, these penalties will be waived. Yes, yes. Pero as to the violations, wala pang policy dyan. Okay, so wala man sir gina-impound sir, no, ang unit so far? Ang iban gina-impound namon, ang iban wala naman kami impounding area, pero kung gamay lang na siya, hindi namon siya impound. At least pero ka naman agad ko, wala kami impounding area subong. Although I asked the PNP kung pwede kami ka-impound dito sa area nila, no? At least na-educate na ton. So, sir, everyday na ng inyong operations or adlaw may mga areas kamo sir nga kamo ma-stays diri sa Bacolod? Actually, Action Brian, may makamigid na naguntat sa operation, no? Even the previous week, may mga dakop man kami, no? So, basta makita lang namon na violations here, ginatapos namon na. We did not stop operating. Ang kagapon lang na medyo siya kasi we are focused really on assisting the health workers. Yes. So, kagapon lang kami nagwa sa mga staging area Ang usual na namon, nara kami sa mga hospital kag sa staging area sa mga buses. No? Oo. Kagapon lang kay nagdamo na. Before kasi wala man sa lakad di ka man na kinanglan na mag-monitor. Sa dalan, wala man sa lakyan. Kung nagdamo na gid. And ang isa pa na notice namon is that kadamo sang van na private ka-service sa mga call center. This will be unfair for those franchise holder na suspended ang franchise nila. Pero kung gusto nilang maggaya, kinanglan pa nila special permit. Diba? But then, kaming mga private vehicles na sila pwede sila kabiyahe That would be unfair para sa mga franchise holder natin. Yes. So, ini sila sir, subject gini sa inyo operation man, kay daw tinamo na to diring basi noton kita Action Oliver. Nabalikan naton. Action Hotline! Gintutukan tara ni mga action kay ang iban wala ideya nga dakpon sila gali gyapon even though nga may mga advanced information before nga mo sini. Attorney balik sa imo pasensya gid daoton kita.
Ay, sir, Ah. lutod. So dito kita sir sining van bala nga ginamuno mo, may ara gani info naglusot di sa aton nga base nagapamasahero gini sila iya sa mga BPOs naton kag iban pa dira 100 pesos ang ulo sugat dulong. Oo, amo pa na, isa pa na, no? Aha. Ano dira, yeah, they are not exempted, no? Mhm. The government encourage the private sector Mhm. na maghatag sang transportation sa ilang mga empleyado. Yes, amo na dapat. Mhm. Huh? Mhm. Oo, gin-encourage niya. But hindi siya, why hambal ang gobyerno? At pwede ka magkuha ng salakyan na hindi man na for hire talaga. Mhm. Di ba? Mhm. So dapat ang i-hire na lang, i-provide man nila sa mga empleyado na kanang legal man na napamasada. Yes, inang may franchise gid ya mismo. Oo, kanang Oo. may franchise and then you ask the franchise holder Mhm. to get a special permit from LTFRB Dan, amo para na dapat. ma-cater niya ang services niya. Oh, subong ang practice di sa Bacolod, then di lang ta sigurado basta nga katabo di way gini franchise, mga private cars gini nga kilala ni amo ni, may van, pwede naton to nga Oo. arkilahan. Daw mo sila bla sir, no? Amo gani sa kadamo gani isang ano nila, no? Mhm. I think this is no, hindi siya pwede, no? Mhm. Kumbaga, this is a circumvention na eh. Yes, tsakto gid. Ginaano nato, no? And then we do not patronize these illegal activities. Yes. Okay, sir, good luck sa inyo sa nga trabaho, sir. Kabay pa ma-address naton ini kay ang aton ginalagas naman di mga social distancing, ang mga privileges bala nga dapat ihatag gid sa nagakaangay nga mga tao hindi kay sa mga illegal iya nga ginahimo sa iban subong. Sir, basta may panugyan kada subong sa aton sa nga mga listeners para at least maklarot pagid sila. Go ahead, sir. Opo, no? Paano lang kami sa atong pumuluyo, no? We need the cooperation of everyone. No? Ang LTO po, ara sa dalan, hindi ka lang inyong perception na kami ay kapangulekta. Okay, we are here to help sa aton fight against COVID-19. So, we need your cooperation. And please lang po, no? Kung kinanglanon, kung wala makamuya, obrahon sa gwa, stay home lang po. Stay safe. Para man sa aton. We are not implementing the law for our convenience. This is for your safety po. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat po sa time, sir. Magandang umaga. Mabuhay po kayo, sir. Thank you po. So, maraming salamat din po. Yes, sir. Action Hotline. Attorney Alan Sacramento, ang Chief Operations Officer sa Land Transportation Office Region 6 mga ka. Action Radio. At least naklaro naton today, ano? Nga hindi kita magpinagusto kag wa da una kung naga-deliver kaginman sa mga food products dira. Bisan way ka sang dokumento, rehistro, lisensya, magwa ka no. Dapat may ara ka lang gid yapon. Kung bagagin pasugtan ka lang niya, idalom sining ECQ nga makagwa da kay ma-deliver ka pero hindi buot silingon Action Oliver nga bisan wa ay ka dokumento magpinagusto ka. Action Hotline. Ikaduha, may mga van nga nagalibot-libot diri sa Bacolod nga iban dira hindi gijagali for hire kundi mga private cars nga ginayo sa mga kunano nga company nga pasakyan sang ilang nga mga trabahante which is suno kay Attorney Sacramento siya hindi mang-hire sila dapat sang may franchise gidya nga lihitimo nga nagabiyahe hindi kay mga kulurom. Action Hotline. Nan, subong ang LTO sa libot nila sa Bacolod subong. Hindi na ka magpatugad-tugada kay kahapon isa ka PWD gani Action Oliver. Way kaluwas ha. PWD ga drive sang tricycle niya. Dinakop ginto ya. Student permit. Ang iya sining rehistro ay diferensya pa, na? So sa sining nga panahon, although nga yara kita sa krisis pero wala sang ginatawag naton nga inang tanan na lang ihatag mo bisan illegal na. Action Hotline. Hindi ta mabaso lang LTO. Naga-impose lang sila sang layi nga ginatawag, no? Sang layi nga ginatawag. Ako paborgin ko da kay kun pagustuhan tala ni karon palayo lang. So far duway gid man sa dalag kung aksidente dire sa Bacolod, pero ko matabo bla anong sinong mas-save sa mga insurance sina? Action Hotline. Wala insurance, may tanan-tanan, personal pero hindi ikaw yan nga biyahe nga may dako pagintani nga bulig kung may magkalabalda nga mapasayro nyo. Action Hotline. Kag makabulig man ang LTO nga mahagan-hagan taning paglibot di sa mga private cars. Gapon may jeep pagid gani mo. Ting diskarte sa driver kuno to siya sila niyang gusto magsakay sa akon. Di kun ikaw driver,
nga may kahadlok ka nga dakpon, bisan ano nga pilitay da, uni pugli kay mo iya, nato niya na masahiro gid. Action Hotline. Last 9:26, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Mga ka
aksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi agon protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa corona. Action Radio Philippine Standard Time last 9:33 sa aton sini nga pagpangalagad may agalang kay nung Jopuhas no. Kay Franco Banjola nag-monitor sa Las Vegas, Martin Navarra Ledesma salamat gid sa pag-monitor, si Jen Marie Chua araman si Joel Masagnay salamat gid. Si Nens Ancha Parinio nag-monitor sa Hong Kong, Aldrin Limaco, Sara Iscuban, 14B, Talisay City. Carmela Arquillo Taglukop, Barangay 27, Bisnar Alexander, salamat. Si Rosie Hernais Araman, may aga sir liog ko check diri sa Barangay Stefania, may wala gidiya maskin isa ka pasi wala di kalabot samon sa Silin Homes niya. Amo nang advice ko sa inyo, signature campaign kamo da palista mga ngalan nga wala kamo gid nakabaton da no basi naga-monitor ka subong kag ipadala diri sa Action Radio Bacolod kag ibutang ang address sang purok pila kamok bilog kay palabot tani diri sa mga public officials naton. Action Hotline. May ari nako sang ihimplo before ko mag-wind up today this morning. May ihimplo nako may isa na di ka papel nga ginpadala sa aton. 45 ini sila kabilog. I hope the barangay captain dira sa barangay Mansilingan naga-monitor sinimatinin or someone nga maka-inform kay barangay kapitan Pico Kap may nagsulat na diri sa among Action Radio no? Basahon ko ini halin iya sa mga pumuloyo kami nga pumuloyo bahin sang purok mahigog o kon mahiliugyon or maghiliugyon barangay Mansilingan Bacolod City nga halin sang sugod sang ECQ or Enhanced Community Quarantine, ang nabaton nila Action Oliver Ahay, 2 ka kilo sang bugas, 2 ka tinapa, kag 2 man ka noodles, halin sa barangay Mansilingan. Ang iya sang syudad, food packs, wala gid kami kabaton. Subong. Salamat sa may barangay kapitan kay nakahatag 2 ka kilo bugas, 2 ka tinapa, kag 2 ka noodles. So wala sila nakabaton halin sa syudad. Base maaktuhan ini ni Barangay Kapitan Pico nga makapamangkot sa syudad. Ano nga sitwasyon? Kabay pa makalabot ini sila. Action Hotline. Ini nga papel nga ginauyatan ko may mga ngalan, ini hindi ko na napaglawagon pa. No? Ang ngalan, padala ini naton sa natungdan para maaktuhan kamo dira. No? Kadamo, 45 ini kabilog. Ti imagine mo nagsugod ang ECQ ta nagligad pa nga Marso 30. Subong ari na ta sa 13, mga 2 na kasimana sobra.
So, may additional pa ta nga 15 days pagid. So, ti magtululurong matan laplakadlaw ni, labi na gid nga mas hugot pagid ang ipatuman nga ECQ diri sa Bacolod sining number coding mga kaksyon. Action Hotline. Salamat sa pagsalig sa Action Radio Bacolod, ngigin padala nyo ini. So padala tani sa concerned agency, labi na gid sa DSSD, City of Bacolod mga kaksyon, salamat sining sulat. Si Barangay Kapitan Pico basi makaakto man this morning, makapanawag sa syudad or anong sistema sini, purok maghiliog yon, barangay Mansilingan. Action Hotline. Pangitaan nyo lang una nga ngalan, nga nabasahan ko, Hermilda o kon Hermida Tugdo. No? Amo ning ngalan nga nakitaan ko di una gid. Why na indikar gali dire kung sinong presidente, sina dire sinong leader nila sining 45 nga ini. So ini sila, I understand why na gid mahimo. So nagpalabot sang sulat diri sa Action Radio Bacolod. Salamat. Action Hotline. Makaasa kamo nga makalambot ini sa natungdan. May gusto lang naton pabalo, mo may Action Oliver may nagapanglista sa barangay nga mga BHW. Si kapitan amo may poder magkilala man dira. Hindi lang ni sa Bacolod kag around Negros Occidental. Concern nanta sa mga barangay, mga konsyales naton, hindi ka mo mag-intra pili sa halatagan sining social amelioration program o kon Cascard. Kay iyan isang barangay hampang. Action Hotline. Mas nakakilala si kapitan kag si BHW sang halatagan Action Oliver. May mga konsehal Action Oliver nagapanawag sa akon diyo, naga-intra nga daw sila pa yang mapili sa halatagan. Action Hotline. Ti hampang na nayasang DSWD kag barangay captains naton dira, barangay officials naton. Ang lokalya pahimunong kamo anay sa sigada, no? Oy kamo anay poder da. Pigadigad abrahan nyo lang kung ano nga miyembro kamo da sa mga agency ngayon. Action Hotline. Di na kamo mag-intrakuti pa kay sa sinima panahon kabalo kong inyo style na pamulitika na mo. Para hindi kamo malimtan sa dason nga eleksyon konsehal kamo butuhon kamo luwati kamo gid mato-mato. Pero kung may poder gid man kamo, hindi sa mo pa ni nga panahon nga mag-intra kamo da sa hampang sang DSWD kag ang barangay. Kaya mas nakakilalang barangay sang sa inyo nga konsehal. Action Hotline. Wani kita sa igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagad karon sa gabi. Action firing line of the night kita gyapon sa ngalan sa regular nga Anchorman Action Artay Hupon upod man sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Sununa Magbanwa, standby sa mga dramas kagkaroon sa Odto Action BBB with Action Rex Cantong. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maayong aga, God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!